Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 nga balita sa Negros Island Region, ang amon idulong sa inyo. Kagyaring aton top story subong nga adlaw, December 8, 2025. Pulis kag sibilyan patay sa separado nga pagpaniro sa NPA. Covidlandia sa Sipalay City, ipasira matapos nga may nalumo sa lugar kahapon. Posible, wala na sang weather disturbance tubtub sa madason nga semana. Dugang nga artificial reefs gindagdag sa baybayon sang Bacolod. Kag sa good vibes, masobra sa 40 ka mga pamilya nakapauli na kay may taytay na sa barangay Mailom sa Bago City. Kinatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, posible wala sang weather disturbance tubtub sa madason nga semana. Ginapaabot nga tubtub sa December 18, wala sang weather disturbance nga sarang ma-eksperyensya. Sunod kay Office of the Civil Defense Regional Director Donato Sermeno III, inibase sa latest nilang update kag ginalauman niya nga kuntani magtayuyo na lamang agud tigayon man ma-enjoy ang selebrasyon sang Pasko. Samtang wala sang kahalitan nga natuga sa Negros Island region si Baguio Wilma. Kahapon pa lang sunod kay Sermeno, nagsugod na pauli ang mga ginpaidalom sa preemptive evacuation. Sa report sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office, may 25,908 ka pamilya o kung 99,638 ka persona ang naapektuhan sang Baguio Wilma. 7,341 naman ka persona diri ang nagpadulong sadto sa evacuation center. Sang last update naman, weather update naman kahapon, until 18, wala kita sa inapaabot nga, no? Weather disturbance. Oh, December 18. So, i-check ko kung from 18 to until when naman ang next, ano, kung may window kita para kung Merry Christmas man kita. Sa number 9, dugang nga artificial reefs gindagdag sa baybayon sang Bacolod. Sa page ni Mayor Greg Gasataya, nagasaad nga ang dugang nga artificial reefs sa baybayon ang kabahin sang padayon nga programa sa pag-preserve sang marina ecosystem sakop sang kadagatan sang barangay Singkang Airport tangub kag iban pa nga kaiping nga barangay. Ginapabakod sang proyekto ang posibilidad nga magdamo ang mga isda kag iban pa nga marine species nga sa ulihi magahatag man sang dugang nga oportunidad sa palangabuhian sa mga mangingisda sa nasambit nga mga lugar. Ang lokal nga gobyerno nagpasalig nga magapadayon ang deployment sang artificial reefs bilang isa sa mga lihok para mapaayo ang marine environment sa among nga area. Sa number 8, hugot ang pagbantay sa Bacolod City Police Office batok sa illegal nga pagbaligya sang firecrackers samtang nagahilapit ang Paskwa kag bag-ong tuig. Ginpahayag ni Police Lieutenant Colonel Antonio Benitez nga padayon ng ilang monitoring kag inspeksyon kaangay sa ginahimo sang Bureau of Fire Protection Bacolod kag Regional Civil Security Unit sa mga kumpanya nga nagapanghimo palupok kag nagabaligya sini. Sunod pa kay Benitez, wala pa sang na-record nga illegal o kun imported nga firecrackers nga nagsulod sa syudad. Apang kung may reklamo kung impormasyon gikan sa publiko, pag-aaksyonan ini pagi sa pagkuha ng search warrant kag pagpatigayon sa operation batok sa posible illegal nga aktibidad. Ginpahanumduman ni Benitez ang mga vendors nga dapat magsunod sa tanan nga regulasyon pagkuha sa kompleto nga permit kag magapwesto sang ila tindahan sa reclamation area nga among designated nga lugar para baligyaan sang palupok. Sa number 7, teenager na kuhaan sa masobra sa 1.5 million pesos nga balor sang illegal nga droga
sa Bacolod. Dako pang isa ka teenager nga babayi matapos makuhaan sa masobra 1.5 million pesos nga balor sa suspected shabu sa Purok Nara Baybay sa Barangay 8, Bacolod City, Domingo sang gabi. Ginkilala ang ginakop kay alias Jel, 19 anyos, residente sa nasambit nga barangay. Matapos ang casing kag surveillance na patud sang kapulisan na nagabaligya sang illegal nga droga ang subject. Gani ila na ini naging buy bust. Kinabulubanta 230 gramos ang ginasuspetsuhan shabu ang nakuha kay alias Jel nga isa ka ginakabig high-value individual. Na-recover sang katapos ng City Drug Enforcement Unit sa subject ang siyam kapakete ng suspected shabu kag 1,000 pesos nga marked money. Detained karon sa Police Station 2 ang ginakop nga babayi kag kaso nga pagsupak sa Republic Act 9165 o kun ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang ipasaka batok sa iya. Sa number 6, masobra sa 7 million pesos nga balor sang illegal nga droga nakuha sa San Jose, Negros Oriental. Nakakumpiskar ang kapulisan gikan sa isa ka high-value target sa masobra 1 ka kilo sa ginasuspetsuhan shabu nga nagabalor kapina 7 million pesos sa buy-bust operation sa San Jose, Negros Oriental. Arestado ang 33 anyos na subject sa buy-bust nga ginkilala kay alias Basim, residente sa Pamplona sa Negros Oriental. Nakabato ng otoridad sa impormasyon nga magluwas nga nagabaligya kag naga-distribute sang illegal nga droga ang subject armado man ini sang pusil. Na-recover sa subject ang 28 ka pakete sang ginasuspetsuhan shabu, pila ka non-drug items, kwarta kag motorsiklo. Nakuha man sa iyang isa ka unit sang S&W caliber 357mm revolver nga loaded sang 3 ka mga bala. Sa number 5, 4.75 billion pesos nga pondo sa Bacolod aprobado na sang sangguniang panlungsod. Ginsiling ni Councilor Jude Thaddeus Saison, ang chairman sang Sangguniang Panlungsod Committee on Appropriations, Budget and Finance, ilagin siguro nga mapataas ang alokasyon para sa Bacolod City Comprehensive Health Program o kun BACCHIP. Senior Citizens Burial Assistance kag Assistance to Individuals in Crisis Situation o kun AICS. Dugang pa ni Saison, magasugod man sa 2026 ang paghatag sang PWD assistance para sa mga persons with disabilities sa syudad. Ginlakip sa aprobado nga pondo ang bahin nga 50% halin sa locally generated revenues kag 50% gikan sa National Tax Allotment. Upod sa 20% Development Fund, ang 5% nga para sa Disaster Risk Reduction and Management Fund, kag ang para sa Maintenance and Other Operating Expenses o kung MOOE Fund nga dako nga bahin sa pondo. Sa 2026 budget, 400 million pesos naman ang para sa inugbayad sa loan. Yes, no. Nakita taman nga kadamo na bala activities, no. Kadamo na. So, we had a meeting with the mayor kahapon, before the session. Kag saan na lang iway naman question sa budget. Pasar na naman. Sa number 4, 12 ka mga LGU sa Negros Island Region padayon nga nag-operate sang open dump site nga hindi na dapat pwede. May 12 ka mga banwa kag syudad sa Negros Island Region ang padayon nga nag-operate sang open dump site. Inibasa sa report ni Department of Environment and Natural Resources Regional Director Charlie Fabre sa quarterly meeting sang Regional Development Council nga ginpatigayon sang nagligad nga semana.
Nakasad sa report nga ang Binalbagan, San Enrique, Valladolid, Isabela, Don Salvador Benedicto, Kawayan kag Ibi Magalona sa Negros Occidental, Kagihulngan City, Himalalud, Bindoy, Sibulan kag Bakong sa Negros Oriental. Sa idalom sang Section 37 sang Republic Act 9003 o kunang Ecological Solid Waste Management Act of 2000 suno kay Fabre, ginamando ang pagsira sa mga open dump site kag pagdumili sini. Ang mga LGU ang gina-require man sa pag-convert sining open dump site sa isa ka controlled dump site sa sulod sang 3 ka tuig humalin sa effectivity sang layi, kasubong man ang pag-untat sa paggamit sang controlled dump site sa sulod sang 5 ka tuig. Suno sa DNR, sandig sa Local Government Code, ang mga local government units ang responsable sa pagpatuman sang layi sa ilang tagsa ka jurisdiction. Sa number 3 release ang 50 million pesos halin sa Presidential Assistance Fund ginahulat pending sang pagpirma sang Deed of Donation. Ang 50 million pesos nga nabaton sa probinsya para sa Baguio Tino nga bulig ang sa karon wala pa man matandog. Sunod kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson sa interview sa media sa Sabado, inibangod kinahanglan pa nga mapirmahan anay ang Deed of Donation gikan ang pondo sa Presidential Assistance Fund. Mayara sang delay suno kay Lacson, bangod ang isa sa mga signatory sa mga dokumento, si Anay Undersecretary Adrian Carlos Bersamin sa Presidential Legislative Liaison Office ang nag-resign gikan sa posisyon. Nagraom siyang matagan sang konsiderasyon ang Deed of Donation bisan nga wala sang lagda ni Bersamin. Kasuman ang sitwasyon sa pondo sang La Castellana kag Moises Padilla. Sa karon sila nagahulat pa sang feedback angot sa releasing sang pondo. Patag ni Lacson, nahangpa niya nga nagadali man ang mga naigo sang bagyo nga mabaton ang bulig. Pero nagahalong man sila sa pagpagwa sang pondo bangod mabudlay man nga makwestiyon sang Commission on Audit sa ulihi. Because we have to get deed of donation signed. There's now a little delay again because one of the original signatories is Undersecretary Bersamin, and right now he's not anymore an Undersecretary. So the deed of donation that we brought to Manila for their signature, there's a problem with that Undersecretary. So I hope that they will consider the deed of donation even without anymore the Undersecretary Bersamin's signature because he's no longer a Undersecretary. So we're awaiting feedback kung we can already release it. Sa number 2, COVID-landia sa Sipalay ipasira matapos gamay na lumos sa lugar kahapon. Matapos maglumpat, wala na makabutwa pang mangunguma sa ginabansagan nga COVID-landia sa Sipalay City o kon ang Kansibit Pit sa ruins ang nagsira nga Maricalo Mining sa Purok Malipayon, Barangay San Jose, Sipalay City, Domingo sang hapon. Ginkilala kay alias Rayland ang mangunguma nga na-missing nga taga-Barangay Baclaw, Kawayan. Sunod kay Junilo Bogtae, ang DRRMO coordinator sa Sipalay City, gilayon nila nga gintawgan ang divers sa Philippine Coast Guard para mapangita ang amo nga persona. May mga portion sa pit nga nagalabot sa 25 meters ang kadalumon ang tubig. Gani mabudlay ang pagsalom. May Lake Abi nga nagporma sa area. Sang nagdulom na, temporaryo nga ginuntat ang pagpangita. Kay nasang aga, may nagpahibalo sa DRMO nga naglutaw ang bangkay sang biktima gani gilayon ini nga ginkatuan kag ginbuha. Sunod pa kay Bogtae, may ordinansa nga nagadumili sang swimming sa area kag may mga signages nga nabutang diri
pero ginakakas sa mga kinadto sa lugar. Nakigsugilano na ang CDRRMO sa barangay para ipasira ang COVID-landia para hindi na madugangan ang insidente sang pagkalumos kaysa nagligad nga tuig may nalumos man diri. Ginbansagan ini nga COVID-landia kaysa tion sang pandemic, nangin popular ini nga kalatuan para mag-swimming ang mga pumuluyo. Kag sa number 1, pulis kag isa ka sibilyan patay sa separado nga pagpaniro sang NPA. Nagluntad ang una nga insidente sang pagpaniro pasado las 7 sang aga sang Domingo sa sitio Tagda, Barangay Dulis sa Calatrava, kundiin gintiro ang 58 anyos nga lalaki sa gwa sang iya balay nga nagahimos kuntani agud nga magsimba. Anom ka mga lalaki nga may mga armas na nagtiro sa ulo sang biktima kag nagpalagyo. Pagkaligad sang 3 ka oras, nag-engkwentrohan na ang mga katapos ang 1st Negros Occidental Provincial Mobile Force Company kag ang mga armado nga lalaki samtang nagaserbe ang mga kapulisan sang warrant of arrest sa Barangay Menchaca. Bangod sa nga pagnilukpanay na missing si Police Senior Master Sergeant Romel Aguilar sang 3rd Maneuver Platoon sang 1st NOC PMFC. Nakabaton sang report ang Calatrava PNP nga may bangkay nga nasapwan sa Purok 5, Barangay Lagaan, kag siya ang positibo nga ginkilala nga amo ang nadula nga pulis. Sa report sang PNP, nagpangayo sang bulig ang pulis sa mga pumuluyo sang siya sang ginapalapitan sang anong ka mga armado kag gintiro. Dako ang pagpati sang PNP nga pareho lang ang mga suspect ay involvado sa duha ka shooting incident. Ginako sa New People's Army ang pagpatay sa 58 anyos nga si alias Mando sa Barangay Dulis tungod ila ginalegar nga isa siya kaaktibo nga espiya sang militar. Sunod sa NPA, nakuha nila sa iyang isa ka caliber 45 nga pistola kag mga bala. Dugang pa sang NPA nga ila naka-engkwentro ang mga kapulisan. Nakuha sang NPA kay Aguilar ang 9mm pistol na service firearm kag pila ka mga bala. Ginkondenar sang Regional Office ng PNP ang pagpamatay sang armado nga grupo sa Calatrava kag padayon ng operation na gud madakpan ang mga suspect kag mahatagan sang hustisya ang napatay nga pulis. Sa Good Vibes, masobra sa 40 ka pamilya ukon makabalik na sa ilang mga balay matapos ang masobra sa isa ka bulan. Kay man mayara na sang taytay nga malabyan sa karon ang mga pumuluyo. May report si Romeo Sobaldo. Matapos ang masobra sa isa ka bulan, nakaamat-amat na pinauli sa sitio Tabidyaw sa Barangay Mailom sa Bago City ang masobra sa 40 ka mga pamilya gikan sa evacuation center, humalin pa sa November 4, pag-igo sang Bagyo Tino. Nagubaabi ang taytay sa ilang lugar, gani mabudlay ang sitwasyon para makatabok. Sa sunod sang isa ka bulan, nagapanaog sila sa hagdanan nga kawayan. Nagalatay sa puno sang lubi para makatabok sa Maragandang River, kag saka liwat sa hagdanan para makapauli sa ilang lugar. Ang mga bagahe nila ginasabit sa puli, kag ginabutong sa piyak na side. Pero subong, pwede na matabukan sa mga pumuluyo, kag final touches na lang ang ulubrahon. Ginpabutangan ini sang Bago City Local Government Unit sang bag-o nga taytay. Suno sa mga residente, nahingagaw ini sang Sabado nga adlaw, timing man nga may inugtabok nga lungon sa lugar. Hindi, minagaw. Para lang may tabukan na patay? Minagaw, balabagan daw. Laging tungtungan siyang ni daw, ng plane o. Clean sheet, kundi okay na. Kainasang aga, ang mga nagabakintol sa mga bayo kag pagkabutang, may malabyan na nga steel bridge halin sa evacuation center.
Sa? May eskwelahan sa... Evacuation? Oo. Puli na ka mo subong? Oo. Kay karong gro ano na da sila pull out na blaw. Kay Ah. ano na tay-tay. Ha? Bayo eh. Mga gamit? Halin sa evacuation? Papuli na ni? Pila ka, sobra isa ka bulan mas evacuation? Isa ka bulan? Pati ang may mga ginahakwat nga mga upa para sa baboy, wala na ginabudlayan sa pagtabok. Sa karon, tawo kag motor pa lang ang pwede makalabay sa Taytay. Suno sa kay punong barangay Melchor Saico, temporaryo lamang ini nga Taytay para hindi delikado, ilabi na para sa mga estudyante nga nagatabok. Kay ina sa temporary lang na. Temporary pala na, anay. For now lang, anay, para may magyan mga tao. Oo. May maagyan naman na, especially sa mga estudyante, sa mga senior ka, Oo. kag sa mga PWD. Pero kung mabudgetan, dakuan liwat. Dako ang gida sila. Back to gida sa dako gida Taytay nga pasabol gid sa mga salakyan bala. Oo. Nagapasalamat ang mga pumuluyo nga nauna sila butangan sang Taytay kay delikado na katama sang ila sitwasyon. Suno pa sa punong barangay, magluwas nga din papauli na ang mga nagatinero sa evacuation center na talana naman magbalik ang face-to-face classes sa eskwelahan. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Kagita naga-shout out sa ating mga live viewers kay John Randolph Rubin, Jocelyn Loquero, hambal niya maayong hapon Digicast team, tani hasta na magbagong tuig para maka-enjoy man ang tanan sa pag-celebrate sa Paskin kag bagong Pasko kag bagong tuig watching from Hong Kong. Jubea Yap Janala, maayong hapon Digicast Negros watching from Baguio City. I think tugnaw ginisubong nga time sa Baguio, no? John Randolph Rubin, hello to my daughter Sophia John watching from Kuwait. Sandra Zarzuela Chispa Fontehon, magandang hapon po Digicast Negros watching here at Rodriguez Rizal. Gerald Liagono Estardo, maayong hapon Digicast NIR, shout out kay Mrs. Annalyn Canto Estardo sang Milagrosa Village, Barangay Gahit, EB Magalona, watching from Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. And of course, hello kay Sir Romel Mahilom Galio, Maria Fe Panaga Baredo, good PM Digicast Negros, kag Ma'am Barbara watching from Silay City. Shout out sa akon anak Maricor Baredo Francisco from Oman. Janen Somoza, good eve Digicast, kag sa imo man, Miss Barbara hamba niya, good evening sa imo Janen. And kay Marvy Sepriano Aquino, good afternoon Digicast Negros. Kagamuyato ang top 10 stories of the day, tubtubwas. Ako si Barbara Mijares. Maayong hapon.